In layman's term, okay, let's laymanize the speeds nga ginapakatubang naton. Ang kada sigon nga 150 kilometers per hour, pareho na siya nga ga-drive ka sa salakyan nga at the same speed. Nga open ang imong bintana or open gid mismo ang salakyan. Everything nga ara dira sa sulod lupadon. Amo na siyang ano niya. And kung ikumparar naman na siya naton sa panimalay. Kung ang balay naton is himo sa light materials, himo sa hindi mabakod nga ways ang pag-construct, inang higot-higot or commonly ginatawag nga disponeering lang, may tendency nga sa gustiness nga galabot sa 205 kilometers per hour, pwede na siya luka or pwede lupad palayo ang kag ang wind speed naton nga 150 kilometers per hour up to 205 kilometers per hour, pwede niya sinalupadon ining mga kagamitan naton, pareho sa mga lawn chairs, mga tables naton sa gwa sang panimalay nga wala naton mapasulod, pwede na alsahon kag lupadon sa mo ang pwersa sang hangin. That's why nga ang recommendation naton sa mga pumuluyo naton sa since the start nga dapat tanan nga kagamitan nga ara sa sagwa sang balay nga pwede lupadon, pwede maalsa, ipasulod anay nga daan nila. Sir, sige, yes. Sir, nakaba